Belgium nga positibo sa COVID-19 ginpangabay nga magpadayon sa ilang trabaho. Sa balita sa sports, San Miguel Beerman daog batok sa Meralco Boat sa nagapadayon nga PBA bubble. Sa balita entertainment, FDCP ginaduso ang liwat nga pagbukas sa mga movie theaters sa bulan sang Nobyembre. Samtang sa balita espesyal, mga tradisyon sang Pinoy kada tigkalalag. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugabahin sang Western Visayas. Karon nga la Webes, Oktubre 29, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Aboso. Aksyon, Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Mas nagbaskog pa ang bagyo sa guwasang pungsod Pilipinas kay isa na karon ka tropical storm. Ang bagyo nga may international name nga Guni, ang katapusan nakitaan sa 1,705 kilometros na sidlangan sa Central Luzon. Dalas ning hangin nga nagalambot sa 65 kilometros per ora malapit sa sentro, kag pagmadlos nga nagalambot sa 80 kilometros per ora. Nagagiyo karon ang bagyo sa katasigon nga 10 kilometros per ora sa direksyon padulong na Katundan. Sunod sa pag-asa karon nga adlaw ginapaabot nga masulod sa pungsod ang bagyo kag magapadulong sa Bicol area. Samtang, isa pa ka low pressure area sa guwa sa Pilipinas ang ginabantayan man sa pag-asa nga katapusan nakitaan sa kalayuon nga 2,550 kilometros na sidlangan sang Mindanao. Maka-eksperyensya naman sa pag-ulan kag panaguob ang Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan, lakip na ang Kalayaan Islands. Ang temperatura mabatyaga naman karon sa 24 degrees Celsius to 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak na 5:39 ang aga, magatulog naman na 5:25 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Good morning, liwat sa aton sininga mga kaaksyon kay Thor Hokage. Good morning kuno Lods, Alex Monteza. Good morning. Rita De Leon Catalan, Ray Jantan Villalon. Good morning Action Radio. Good morning man. Kay President Dennis Richard Tibor Roma. Bambi Padernal, good morning. Alex Monteza, good morning man. Kay Ma Earl, good morning. And of course, kay Action Boy, happy birthday danay kay Nokpo Provincial Director Colonel Romy Palge, Action Boy. Happy birthday sa mong ni Romeng? Kay Romy mo, no? Ti Romy. Happy birthday, sir. Nakahama kami, ha? Kalan. Ay natawag ni Romeng niya si Vargas. Kay Romeo. Romeo. Pero siya Romeo man eh. Romeo. Pero Romy lang siya yan. Imo yung Romeo, patama. Insag po na pag NG ba? Happy birthday man na sa akong amigo sa kay Juan Bolgallo. Actually, October 28 siya, galing kita sa Amerika sa mga October 28 mo. Amo na mo sa dito yan, amo ning adlaw celebration niya. Yes. Although celebration is 1 week. Grabe ba? 1 week ang celebration. Sir, good morning, happy birthday. Bongga. Happy birthday, Roberto Juan Bolgallo. Perfect. Thank you so much and happy birthday to you. Mananda siya. Okay. Sige, gawa na eh. Randy Cobing, good morning man. Nagtanaw ko sa tanan ko nga nagtanaw sa live stream sa Action Radio. Digna Elangos Gasalaw, good morning. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning ma'am. Kag sa Malaka family. Valencia Kenneth, good morning Action Boy and Eden nga peta ko no. Salamat. Good. Michael June Season, good morning. Happy listening to all Action Radio Energy Fans Club. Have a blessed Thursday. Greet nilang ko no si Victorio Hison Jr. Sang Deca Homes Kabug, monitor lang sa Chatu Elise Paranaque. Jomar Ayagan, good morning, Action Radio. Pa-shoutout lang sa Family Sales watching from Zone 14A. Jonel Anirolaj Halorina. Good morning. Salamat gid Ligaya Abeto, good morning man. Mayang aga man sa kay Ma'am Ligaya Abeto, no? Kay Joy Drilon, Maria Cecilia Pabon Jimenez, good morning man. Kag kay Joy Drilon, good morning. Jan Marie, watching from Canlaon City, no? Sa kay Maria Cecilia, Cory Vidaha, good morning man sa imo dira sa Kuwait. Junjun Esteves, tamyaw niya lang ang iyas ni nga asawa. Wag gali. Tamyaw gali taga man sa Kaya kita tamyaw na bumili asawa mo. Yung story.
Iya sa, wala tamyaw. Di balita na sa ulo mo na gali. Oo. Galing at nagaman sa Bla Isabela, ginatamyaw niya. Lagi, labi na gid sa pamilya Esteves. Perfect. Sige. Evelyn Nipomuceno, good morning man. Joy Arbias. Sige. Kaya Jocelyn Aricivita Ola, good morning. Inday Blaza, Ma Charlita Daquiado, good morning man from Buena Park. Salamat gid. Okay. Mary Jane Mendoza, Helen Montano, good morning. G-Boy Arbias, good morning. Princess Dayan Ponteras Balsa, good morning man. Hambali Sir Alex Montesa, ano ang update sa isa ka amay nga giluthang sa Bangga Tamara? Bantayan lang karon ang update na sa sa balita. Atong kaging balita na kayo na. Yes, Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, President's Ma'am. Good morning. Ang mandatory face mask shield kuno. Wala tong tanay kay may publication pa na sila. Although correct. dali lang ang publication, hindi na pareho sang iban nga ordinansa. Perfect. Dasi rin sa by November guro ako na siya obliged na ta to wear face shield. Correct. So, sige lang kay iti iba pa sa implementation. Actually, subong action boy do sige naman lang soksok. Magani man. Ibanda mo na gasuksok mo sa maglakat Okay, stand by na kita sa aton nga mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, gina-finalize pa sang Emergency Operations Center kon EOC ang schedule sa magpatigan sang surveillance testing sa mga driver sang food delivery services sa siyudad sang Bacolod. Suno kay Executive Assistant Ernesto Pineda, Cluster Head on Markets kag Bacolod Quick Response Team, ang ining plano aprobado na ni IATF Visayas Chief Implementer Retired General Mel Feliciano. Dunga pa ni Pineda, ila papag-istoryahan kung anong sektor ang unahon sa surveillance testing, bangod may mga plano man nga ilakip ang mga satellite market vendors kag iban pa. Suno kay Pineda, magapakigangot ang EOC sa management and delivery services para sa listahan sa mga drivers nga ipaidalom sa surveillance testing. Ginklaro ni Pineda nga pwede sa gyapon nga makatrabaho ang mga driver matapos ang test kag iga-extract lamang sa tiyon nga magpositibo sa COVID-19 kag ipatuman ang contact tracing. Dako naman ang pagpasalamat ni Bacolod City Mayor Evelio Lunardia sa presensya ni IATF Visayas Chief Implementer Mel Feliciano kag sa iya asawa nga si Mia Feliciano nga nagbulig sa syudad sa Bacolod para mapanubo ang COVID-19 cases. Sa press conference, ginpahag ni Lunardia nga game changer para sa Bacolod ang mag-asawa nga Feliciano nga nanginma dinalagon man ang ilang kampanya sa syudad sang Cebu. Nagapasalamat ang alkalde sa mag-asawa sa ilang nga suporta, atensyon, dedikasyon, commitment kag ilang presensya para sa Bacolod. Sunod kay Lunardia, sa pagbiya sang mag-asawa, may nabili na sila nga legasiya angot sa gintukod, ginorganize kag tested and proven na ang template sang Emergency Operations Center. Nagpahanumdum ang alkalde nga apesar nga nagnubo ang COVID-19 cases, hindi dapat magkumpiyansa ang publiko kag padayunon ang pagsunod sa mga health protocol nga ginapatuman sang syudad. Ang mag-asawa nga Feliciano ang nag-abot sa Bacolod sa tong Setyembre 1 kag magabiya sa syudad sa Oktubre 29 kun karon nga adlaw padulong naman sa Manila. Nagpabutyag si Feliciano nga handa ini kasong may bag-o naman nga assignment nga igahatag sa iya. Nagnubo ang mortality rate sa siyudad sa Bacolod sa COVID-19. Sa press conference kahapon nga adlaw, ginpahayag ni IATF Visayas Chief Implementer Retired General Mel Feliciano. Sa bulan sa Setyembre, nag-average ang Bacolod sa COVID-19 death nga duha sa kada adlaw. Kagkaroon ng Oktobre, nag-average na lamang sang 0.67% sa kada 67 sa kada adlaw. Nagalaom si Feliciano nga mapanubo pa ang mortality rate sa siyudad sa masunod nga mga inadlaw.
Ginanunsyo man ni Feliciano nga manubo sa 15 ka mga kaso ang ma-report sa kada adlaw karon nga semana, mas manubo ikumparar sa 25 ka mga kaso sa kada adlaw duha ka semana ang nakaligad. Nagpasalamat si Feliciano sa mga kabahin sang EOC, sa mga cluster heads kay suporta man nga ginapakita ni Mayor Evilio Leonardia. Ginpahay naman ni Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran nga isa ka bago nga kaso nga na-record sa syudad sang Martes nga adlaw ang resulta sang epektibo nga estratehiya nga ginpatuman ni IATF Visayas Chief Implementer Retired General Mel Feliciano. Ay isa ka bago nga kaso sang Martes ang pinagkanubo humalin bulan sang Hulyo. Sunod kay Familiaran, chair sa Bacolod IATF, ang active cases sang syudad ang nagadangat sa libo sadto pero karon yara na lamang sa kapin 330 as of October 27. Dugang pa ni Familiaran, maayo man ang indikasyon nga ang kaso ang naganubo samtang ang recoveries ang nagasaka. Ginklaro ni Familiaran nga naganubo ang kaso sa syudad apisan nga pada ng COVID-19 testing nga ginapatigayon. Pero nagpanugyan si Familiaran nga hindi magsalig bangod yara sa gihapon ang pamahog sang virus nga ginapaabot sang vice alkalde nga paboran sang National IATF ang apelar ni Mayor Bing Linardia nga i-downgrade ang syudad sa modified GCQ. Sa ibang balatong nga balita lokal, nagpasaka sang kaso ang union sa mga empleyado sa Basiwa may kangtanan sa issue sang security of tenure sang kada individual nga empleyado. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni Basiwa Employees Union President Lenny Espina nga unod sa ila reklamo ang natabo nga wala man paghatag sa ila sang ligwa agud makapagwa sa ila opinyon kag kinamatarong. Sa Nobyembre 4, gintalana ang pag-raffle kung diin nga branch matupa ang ini nga kaso. Wala nila gin tagaan. Sang importansya kung tanawon taman gid kay mga regular employee man ni masking galing hindi regular. Okay. Kamo man kami mga upod nga casual sa job order. Kung baga bala wala nila gin tagaan ang empleyado, ang ligwa na magpili sang gusto nila. Ginbutan nga nila kag pili ka mo, actually hindi ka kapili jud ko. Kasi sila nag-provide sina mo. Okay. Pero dahil vendor niya, dapat ni ara man ligwa ang empleyado nga mag-decide. Okay. Especially sa mga regular employees. Si Lenny Espina sang Basiwa Union of Employees. Apektado naman na nakalinya na nga proyekto nga implementar kung tanay sa Nobyembre 1 bangod sa temporary restraining order nga ginpagwa sang korte sa pag-take over sang prime water sa Bacolod City Water District. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni Basiwa Assistant General Manager Engineer Jeneline Hemora nga bangod sa TRO, ipaisol naman ang mga proyekto nga tuyo kung tani maaktuhan ang problema sa tubig sa natubon nga mga lugar sa syudad. Sunod kay Hemora, on hold man sa karon ang hiring process bangod sa TRO. Sa piyak sini, nagalaom si Hemora nga magpabor sa ilang desisyon angot sa mga petisyon sa joint venture project. Liwat ginklaro ni Hemora nga hindi madula ang Basiwa kag magapabilin sila bilang regulator sa mga tikang sang prime water kung magsugod na ang ila sining nga trabaho. Na-agree na sa during sa transition kag na-identify na ang mga areas na heavily affected nila sa aton nga low water supply. So ang transition team actually amo gyud ang priority nila tani nga maaksyonan dayon ini nga mga areas nga wala sang tubig. Okay. Ilagay na gid Takuling, Mandalagan, portion of Mansilingan. Si Basiwa Assistant General Manager Engineer Jeneline Hemora. Naglambot naman sa 22 sentimos ang pagsaka sa balayran sang kuryente sa mga konsumidor sang Central Negros Electric Cooperative sining nga bulan sa Oktubre. Sunod kay Seneco President Dwight Carbon, ini nga saka ang resulta sang nagtaas man nga generation, transmission kag system charges nga ginsukot sa mga power distributor sa bahin sang kooperatiba. Duwa man ni Carbon, ginahimo lamang sang Seneco ang obligasyon, ilabi na nga wala man sang permanente nga schedule ang pagpatuman sang among nga pass-on charges base man sa approval sang ERC. Base sa datos sa Seneco, halin sa 10 pesos kag 18 centimos kada kilowatt hour nga presyo sa direct na bulan sa Setyembre. Ini sa karon ang nahimo na nga 10 pesos kag 41 centimos ang kada kilowatt hour. Hugot naman nga ginapatuman sa mga kapulisan kag pila pa ka mga empleyado sa syudad sa Bacolod ang pagbantay sa mga sementeryo. Sunod kay Ricardo Repuego, supervisor sa Burgos Public Cemetery, sa tupang Domingo ginumpisahan na ang pagbisita sa pila ka mga pubuluyo sa mga lulubngan sang ila nagtaliwan nga himata. Dugang pa ni Repuego, bangod sa presensya sa mga kapulisan sa sulod sang patio, halos kontrolado Manila ang mga nagabisita kag istrikto nga ginapatuman ang mga pagsulundan sang syudad, ilabi na ang social distancing, pagsuksok kag ang pagsuksok sang face mask.
Sa katapusan nga bahay sa aton mga balita lokal, ginkasubo sa pilay ka mga opisyal ang pagtaliwan sang Anay City o na DILG Director sang syudad sang Iloilo. Base sa Facebook post ni Liga ng mga Barangay Vice President kag Kalumpang Molo Punong Barangay Roberto Nino, rest eternally Attorney Ferdinand Panas. You will be forever our great mentor and friend. See you in the next morning. Sunod naman kay nabitasan na Lapas Punong Barangay Barbie Arosa. Our beloved Attorney Ferdinand Panas never thought this would be our last public photo with you. Si Panas sa Nabuluan ang nagpangalagad sa siyam katuig sa siyudad sa Iloilo bilang City Director sa DILG antos ginsaylo diri sa Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:23. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Good morning, liwat sa aton nga mga ka-aksyon, no? Kay Sally Diamante, good morning. Happy birthday ko, no? Kay Joy Ann Maider Petran. Love you and God bless. Wow. Good morning man kay Marjun Pilasol. Gwapahon kay Eden ba? Morning lang, Tito Boy Duran. Small things. Charot lang.
Jay Odango, good morning. Watching from Biniquil, Kabangkalan City. Hailey Walter, good morning man. Princess Dayan, Ponteras Balsa. Hello, good morning. Pa-shoutout lang ako kay John Hill. Bugtaw na kay mamahaw na ta. Wow, papamawan yung mga dabi. Yanisa Elban Buena. Good morning. Na-overheat ang translator. Translator ko naglupok Transformer. sa Barangay 35. Basta transformer? O ka ng transistor? Transistor ni Gawin. Transistor radio yan, nag-overheat. Oo. Pero di kuryente, nag-overheat, lumupok. True, naglupok. Te, Boom. Why na sa pamatian? Natanaw lang sa Facebook lang. Okay. Kaya naman di siya gana. Andre Polanco, good morning. Good morning sa imo. Di ka na ito ganit ang be? Dira ka na kay Jason Alegria. Good morning man, sa kay Jason Alegria from Camela Homes. Jay Odango, good morning. Watching from Biniquil, Cabancalan City. Mata Kamalandra, good morning ha. Hailey Walter, Princess Dayan Ponteras Balsa. Good morning. Pa-shout out kay John Hill, Bugtaw na kay Mamahaw. Tapos na naging ni mong pangagad Mamahaw, no? Happy birthday liwat kay Maria Angeli Verde Blanco. 29th birthday karon sang NHA Pahanukoy, si Liklik niya. Good morning, happy birthday sa imo Liklik. Elizabeth Kasuyon, good morning ma. Anika Marie Degit. Boy, kita taman ka sa personal mall kagapon. Hindi. Lamo gedi nga nagkadto. Sa mall ko no? Sa mall, wait lang. Di tayo ako Pwede personal gagapon. sa mall. Di ko nga mall gapon nagkadto man. Ate kimi mga fast food na da sa mall, gaamo na bala sa gwao. Di nakita ya kay. Guro sa kwan siguro sa gapon to yan ka pa mall ko kahapon. Perfect. Kita ko pero tanagin sa pack mo ko. Yun. Wow, artista ka girl. Jane Oiseser, good morning man. Vivian Camanso Lambo, good morning. Vanessa Maratas, kay Princess ako. Kay teka dali lang. Franco Villanueva Osorio, mandatory face shield, face mask, naka-eyeglass ka pa. Tani bonnet pagid. Ay. Kung gusto mo, why not? Sige. Jing Verbael, sakay dahil laki kabaligya ni sa Pinky Tirwell. Blessed morning man sa imo, no? Sakay Lito Dayap sang Punta Taytay, Jerel Marande Gadudo, sakay Joan Kabaya. Greet ko lang ang taga Hacienda Antolanga Isabela, family Gayorgor, Kabaya, Hunyo, kag family Gavilan. Greet ko akong family kuno Gadudo, Sandumanan. Sam Hartwig, pa-greet naman, good morning kay Maricel Sadi sa Vista Alegre. Aubrey Luis Casuyon, watching from Pinaginpinan, Cabancalan City. At totoo kapon sila ni Aksyon dyan, kag ni SM sa Correct. Pinaginpinan. Oo. Layo-layo pa na siya, Action Boy. Layo-layo pa na siya, tos lagapon. Ari Eden Kasuyo ni account sang bata ko now akong gamit. May padala ko tani gapon sa inyo sa pagpagdulong disang pag-claim ng premium ni Digat. Wala ko kahingabot. Next time na lang. Ahoy. Pwede man sa series. Naglagaw to ko nung kanday Libet Rio kag Sally Carman. Kuha niya gali. Kasin niya si Levi kag si Sally. Ay, sus. Di pwede lang padala kay Si Sir Audrey Levi. Louise Casuyon, no? Ginagreet talaan sa Panta family. Happy listening. Annie Ruffles, good morning. Happy Thursday watching from Okinawa, Japan. Okay. Vanessa May, of course. Missed the first part kay was driving my tita. Good day to you, Action Boy, and Miss Jo Gords. Sure, Eden. perfect. Ate, sige. Standby na kita sa aton mga balita national. Kag standby karon sa aton nga SAP. Okay? Sulit ang papremyo sa aksyon. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit.
Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:33, detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginapreparahan sa karon sang Department of Health ang posible pagsaka sa kaso sang COVID-19 matapos ginhalugan na ang public transportation, ilabi na sa kadamuon sang ginatugutan nga makasakay nga pasahero. Ginhimo ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere ang pahayag bilang sabat sa findings ng Octa Research Group nga nagasiling nga ang pag-adjust ng social distancing measures sa public transportation sa masunod nga 2 ka semana mahimo magpasaka sa kaso ng COVID-19 sa National Capital Region, ang epicenter ng COVID-19 infection. Sunod kay Vergere, dako ang tsansa nga magalawig ang virus apang hindi naman pwede nga magapabilin ang lockdown kag restriction. Duha pa ni Vergere, ang paghalog sa restrictions dapat updan sa istrikto nga pagsunod sa minimum health standards pareho sa paghugas sang kamot, social distancing, sumuman pagsuksok sang face mask kag face shields. Gin-identify na ni Justice Secretary Menardo Guevara ang 5 ka ahensya nga iprioridad sang iya ginapangurahan nga task force para imbestigahan sa issue sang korupsyon sa bilog nga gobyerno. Sunod kay Guevara, ang mga ahensya nga prioridad sa investigasyon among Philippine Health Insurance Corporation, Department of Public Works and Highways, Bureau of Customs, Bureau of Internal Revenue, kag Land Registration Authority. Dugang pa ni Guevara ang investigasyon na umpisa na sa pilas ang nasambit nga mga ahensya kag pilaman ang ginapanawagan ni Presidente Rodrigo Duterte sa iya public address angot sa issue sang korupsyon. Ginmando ni Ombudsman Samuel Martirez ang 6 ka bulan nga preventive suspension without pay batok sa 5 ka mga opisyal sang Department of Health angot sa ginaligar kapaslawan sa pag-release ng benepisyo sa mga health workers karon nga may pandemic. Ang ginpapanaugan sang suspensyon mo sa Director Kenneth Ronquillo sang DOH Health Human Resource Development Bureau, DOH Assistant Secretary Mylene Beltran, Dr. Roger Tong-An sang DOH Administration and Financing Team, Dr. Laureano Cruz sang DOH Administration and Financing Team, kag Administrative Officer Esperanza Karating. Sunod kay Martirez, tuyo sang preventive suspension, agud hindi maapektuhan ang investigasyon sa issue, ilabi pa nga ginakusahan man ang ini sang gross neglect of duty kag insufficiency kag incompetence in the performance of official duty. Makapila na ka beses ginpalayag ni Martirez nga ang DOH wala nagakooperar sa investigasyon sang Ombudsman angot sa COVID-19 response sang amo nga ahensya. Ginaapelar naman ni Senator Risa Hontivero sa Office of the Ombudsman nga iabsuelto si Immigration Officer kag Pastilla Scheme whistleblower Jeffrey Dale Ignacio sa 6 ka bulan nga preventive suspension batok sa madamong opisyal sa Bureau of Immigration. Naglaom si Hontiveros nga hatagan konsiderasyon sang Ombudsman si Ignacio matapos nga ang testimonya sini amo ang nagkumpleto sa korrupt nga sistema sang BI. Sa nahibaluan si Ignacio, isa sa 19 ka BI personnel nga ginakusahan sang NBI sa kaso nga graft nga ginpasaka naman sa Office of the Ombudsman. Ginanunsyo naman sa Department of Interior and Local Government ang pagpadayon o kung pagbalik sang road clearing operation depende sa quarantine classification sang local government units kanaghatag sang 60 kadlaw agud i-comply base man sa direktiba sang presidente. Sunod kay DILG Secretary Eduardo Anyo, bangod sa amat-amat na nga pag-control sa paglaptas ng COVID-19 kag pag-improve sa quarantine classification sa nagkalain-lain nga lugar sa pungsod, ang road clearing operation mag-resume sa Nobyembre 16 tubdob Enero 15, 2021.
Nagalaom si Anyo nga sa piyak sang COVID-19 pandemic, ipakita sang LGU ang maayo nga performance para sa naligod nga tuig sa handom nga mangin safe kag accessible ang dalanon. Sa katapusan nga Balita National, isa pa sa nakitaan nga rason ni Albay Representative Ed Salagman sa ginaduso nga mag-issue sang temporary restraining order batok sa anti-terror law, amo ang padayon nga red tagging sa pila ka mamalida kag celebrities. Ining reaksyon ni Lagman sa nga ginpahayag ni National Task Force to End Local Communist Armed Conflict spokesperson Lieutenant General Antonio Parlada Jr. batok sa Makabayan Block. Sunod kay Lagman, ang anti-terror law naghatag sang kaisog kag kumpiyansa kay Parlade para mag-label sa mga mamalida sa Makabayan Block bilang terorista. Una dirigin pa ni Parlade sa isa ka interview nga mga miyembro sa Makabayan Block subong man si Anay Bayan Muna Party List Representative Nery Colmenares ang ginpaidalom sa surveillance bangod sa alegasyon nga kabahin ang mga inis sa komunista nga grupo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:37. Mga Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Okay, good morning, Remia Garcia, maayong aga. Sa kay Lemuel Ma, Veronica Santillan Manukan, nga pita ko no, sa din. Sa Kahit ano sa DK, kapihan la kay Yug Christ Gabriel, no? True, do wala siya ka ano. Marjon Pilasol, tamiyaw yung Pilasol family sa Barangay Buena Vista, Himamaylan. Si Vanessa Mayo, watching here at Med City Mayo Clinic sa Rochester, Minnesota. Liga to kay birthday ni Dr. Mayo. Dr. Mayo. Birthday sa nagligad. Myla De Quito, good morning man. Arman Yuson Tres Reyes. Grabe, Aksyon Eden ba? Nag-live gabi, subong aga ka naman. Kita. Nagtanakadlaw ko gani sa live kinakita. Kita akong panguyab. So, birthday, ang ikaduha ko pa yan, nabo na lang. Michael Necesito, watching from Barangay Kamandag, Banwa sa La Castellana. Tamyaw lang si Lolo Jesus Necesito. Good morning dira, no? Sa kay Novi Valencia Subaldo. Richel Aquarense. Sige. Ikaw, Anay? Kay Jemima tulo sa Solar. Good morning. Greet nilang ko si Baby Given kag Jaire sa Hinubaan. Liwat. Dabong ini listener sa Hinubaan, no? Jocelyn Libuon Despojo. Good morning man. Mary Jane Seva. Good morning. Roxanne Asukab. Greet niya lang ang kumpare niya sa Cabancalan City kag kay Eric Magbanwa kuno kay Aksyon Eric Magbanwa.
Watching from Puerto Princesa City, Palawan, kag kay Robert Bacusa. Yes, good morning. Lito Secondes, good morning. Pag-greet lang ka 50th birthday sa iyang asawa. Happy birthday, Ma'am Heidi Alunan Secondes. Thank you so much. Wow, golden birthday. Happy Golden birthday. girl. The golden Oo. girl. Golden girl. Grabe ba? Mm-hmm. Ako yung mag-25, kuya silver lining. Silver lining. Oo. Eden at 25 daw ano man anong title bisang imong kuan man? Eden at 25th. 25th birthday. 25th birthday. Rosales Ana from Panokoy, good morning. And of course, Kelly Jelly, good morning sa tanan nga Salvadorians. Kag si Mr. B-Boy Villasor watching here sa USA. Good morning man kay Almira Lee Malazarte. Good morning man dira sa imo. Kay Jen Buerom, kay Teresa Linaha Kayaw, kay sa tahan ko kabatch sa batch 81 sa Ramon Torres National High School. Kag sa makopdanan ko bla sa Bacolod Parole and Probation Office number 1. Good morning dira sa inyo. Kita karon ha. Mila Alit, good morning. Kagawad Mila Alit, kagawad Olay Abalahon sang Barangay Kabog. Good morning. Sino pa? Kay Judy Florentino, Aksyon Boy, watching sa Port Vendres, France. May aga lang ara sila sa Fort Vendres, France sa Family Florentino. Kuan maniguro ng mga sa kwanda sa barko Sa naman sila barko, guro kay sa port sila mo no. Sige no. Anyway, standby sa aton nga mga sap bala. Sulit ang papremyo sa aksyon. Dugay-dugay manawag kami sa aton sining possible winner for this time and day. English. For this time sa sining oras sa sining adlaw. Kaya sa sining adlaw. Perfect. May nagdaog man niya kahapon mo lang mga oras mo no. Sige Amo na siya. Okay, amo na siya guys. Manibot-libot. Okay. Pasayos. Anong imo nang akuan gani Ang earrings mo? Ang tiis ganda earrings. Okay. Standby sa atong dugang nga mga balita. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas. Las 7:44. Sa detalye na sa Balita International, ginpangabay sang otoridad sa Belgium nga magpadayon sa pagtrabaho ang mga asymptomatic COVID-19 positive doctors bangod padayon nga nagasaka ang COVID-19 case sa lugar. Nagpaandam na ang top health officials sa Belgium nga mahimo maubusan sila sang intensive care beds bangod may staff shortage naman ang mga hospital. Ang Belgium ang may populasyon nga 11.5 million kag kada adlaw masobra 13,000 ang ma-record nga nagapositibo sa virus. Ang Belgium ang ikaduha nga pungsod sa Europe nga may pinakadamo nga kaso nga ma-record sa isa ka adlaw. Ang mga health workers nga may sintomas kaangay sang hilanat ang ginpangabay nga mag-quarantine kag padayon naman sa ila pagtrabaho ang mga asymptomatic. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, kapin 3,500 ka mga empleyado ang mahimo madulaan sa trabaho bangod sa kaperdihan dala sang tax regime sang Petron Corporation Refinery sa Bataan. Suno sa ila presidente nga si Ramon Ang, posible magsira ang amo nga pasilidad. Sa datos ng Petron, napakita nga ang Bataan Refinery ang mayara sang 1,000 ka mga direct workers kag 2,500 ang mga empleyado sa 25 ka third-party service providers sang Petron. Palayag ni Ang nga ang oil refiner ang dapat magbayad sang value added kag excise tax sa pag-abot sang imported nga mga krudo. Samtang ang nag-import sang refined fuels ang nagabayad lang kung ilan na mabaligya ang produkto. Wala labot sang VAT kag excise tax. Ang refiners kag importers ang nagabayad pa sang real property tax, income tax kag 1% nga creditable withholding tax. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 45 sentimos, Singapore dollar 35 pesos kag 49 sentimos, kag Hong Kong dollar 6 pesos kag 25 sentimos. Sa ato naman nga balita entertainment, Aksyon Boy, ginaduso karon sang Film Development Council of the Philippines ang liwat nga pagbukas sa mga movie houses sa pungsod
sa bulan sang Nobyembre. May kapatanaw pagin man sini sa sitihan. Oo, mayroon. Pakiti kadungan Action Boy para tani kuno sa 4th edition sang Pista ng Pelikulang Pilipino. Nga natala na mag-umpisa sa Nobyembre 20 kag magapakita sang 170 ka panibag-o kag mga retro films. Sunod kay FDCP Chairperson Liza Dino, nagpadala na siya sang sulat sa Cinema Exhibitors asawa ni Kwan? Association. Asawa ni Martin. Aiza? Ha? Asawa ni Aiza? Gali. Sunod kay FDCP Si Chairperson Martin Didio, yung muyas ni LJ. Hambal Action Boy, nagpadala na siya ng sulat sa Cinema Exhibitors Association of the Philippines kag sa Interagency Task Force agod i-consider nga amat-amat na pagbukas ang sinihan sa iban nga sinihan sa sunod nga semana kay gali nagbukas na ya ang SM Cinema sa pila ka lugar diri sa Pilipinas nga napaidalom sa Modified General Community Quarantine sadto pang Oktubre 14 kag hugot lang nga ginapatuman ang safety measures. Stricto lang. Oo, di ba sa sinihan tupad-tupad gina. Tigin takos ginila nga isa ka dupa. Isa ka, One seat apart. One meter. Doon mga tatlo ka bulungkuan, Action Boy mo. Tapos makapungko. Kaya nakita ko sa picture. Tatlo ka bulungkuan, tapos makapungko. Tapos tatlo naman, pungko naman. So, hindi pwede ka sa bakay. Hindi pwede. Kung mga romantic movies or mga horror movies, hindi ka lagi ka Why ka sang kupan? Wala ka sang kupan. Perfect. Pigaw. Oh, yun lang. Pigaw nga wala na may mga kupo. Hindi ka lang yung pero may uso pag Action Boy, ang drive-thru cinema. Okay. Sa Pampanga na una So, gin-launch. pero nami ako nabakay sa unang chimpo. Daw mo na saya mo. Drive-thru nga cinema, bala. Di ko wala ka Park ka lang na salakyan. Away ka salakyan. Tapos may sikad ka lang. Pumuyong ka kung wala ka salakyan. Balo ka nga. Away ka salakyan. Mag-drive-thru cinema kayo mo. Ang sikad, bro. Pwede mo na. Ang sikad. Pwede Pwede. Basta may salakyan. No? Perfect. Di sa aton, kung may galing ka lapad lugar, kinanglan mo na. Tiga tricycle ka, bayad ka 530 pesos. Mutana. Tapos ang sikad driver, gamo pulok pesos. Pliti sa sports. Nakuha sa San Miguel Beerman ay katatlo sinidaog matapos mapierde ang Meralco Bolts sa 2020 PBA Philippine Cup sa score nga 89-92 sa AUF Sports Arena sa siyudad sang Angeles sa Pampanga. Naimaluan sa nabilin nga 3 ka minuto sa hinampa, nakakuha pa sang pasunod nga 3 points antay Alex Cabagnot kag Chris Cross. Irason nga nag-abansa ang Beerman. Sa nabilin naman nga 19 segundos, wala na nakascore pang Bolts matapos na paslawan nga ma-shoot ni Chris Newsom ang iyas ni nga tira. Ginpili naman bilang best player of the game si Moala Tautua nga nanguna man sa Beerman matapos nakakuha sang 23 puntos. Balita Espesyal! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:49. Standby na ya. Antes sa atong balita espesyal ang aton nga sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaog. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Alright! Sin o Ayhan. Gani man, nag-abot na no? Pick up na. Aton sining tawgan karon nga aga is from Purok Progreso, Barangay Takuling, Bacolod City. Hello, good morning. Mayong aga man. Mayang aga, si Helen Arbis. Oo. Ay, Helen Arbis, dalaga pa. may bana na, may 4 na kabata. Tinga daw ka, nahamot ka git may bana ka na. Nahamot ni Chile. Pwede ka may bana na niya. Hindi pwede nga happy lang siya. Happy lang sa may bana siya. Sige. Puro Progreso, Barangay Takuling. Katultul ka na isang Puro Progreso. Yes. Sige. Helen Arbis, ikaw ang nag-intra ka din no, sa aton nga sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Ano gani kaga pa mag-monitor ka subong? Oo. Anong programa subong? Sino anchor? Si Action Boy Duran. Kag Kasi pili ka lang sa duha ka gwapa. si Doren. Sino ang isa? Ang isa pagid kay may duha na sila mo. Hindi ka kilala ha?
Masabi ko na batan sa action daughter kamo duwa na tandem mo. Gani man. No. Kag siya Aksyon Eden sumong akon nga po. Alright. Action Eden ha. Perfect. Sa una bala kasi Mario kamo siya na. Kita takuling mo ni sa sang una. So, Sa una. Hindi alis sa unang takuling. Takuling kag subong. Takuling mo na gilit sa Aksyon Eden. No, sige Helen. Ate, sige. Anong gaobra pa kita, Helen? Why na? Wala alam ko sa balay. Ara ka lang sa balay ang banal. Anong obra sa bana mo? Jeepney driver. Engineer? Ano to? Jeepney driver. Jeepney driver. Abi ko na engine. Nada mo. Sige. Ate, sige. Basta ka mo Helen, halong pati ang si Mr. Halong gid. Face mask permi, face shield permi, para ngalikaw kita sa COVID-19. So Helen, congratulations. Ikaw nga atong nga tagdaog karon nga aga sa aton nga solid ang Premium sa Aksyon Radio. Wala ton mo lang Helen, may ma-text lang sa imo. Si Aling Dionisio ma-text lang na sa imo. Ma-text lang sa imo, pag-text sa imo, tapos may ma-text pag na sa imo, diri sa station pabalon ka kung sino ang sender sa imo nga 500 pesos, okay? Padayon na papamati, Helen. Sige. Good morning and God bless. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat sa pagsagi. Aksyon Radio. Ako namin sa shifting sa ano. so Daw natunan. Daw ka Okay. pa energy. Yes. Happy birthday. Greet ko lang on air ining si Maria Angeli Verde Blanco, 29th birthday sa NHA Pahanukoy. Si Liklik ni sa mo saot ni. Ay. Birthday ni pa sa uton. Sunod Daw yun ikaw sa man, akon. daw ikaw man, no. Wala. Hindi na unahandan lang ka. No, ang panamyaw ni halin kay tatay kag nanay nimo Fred kag Susan Verde Blanco. Yes, happy birthday. Kag happy birthday man Action Boy on air ta lang. Happy birthday Nokpo Provincial Director Colonel Romy Palge. Happy birthday, happy sir. Happy birthday, Sir Palge. No? Abi ko masugpon nga naman. Happy birthday, Ruming. Ming, happy birthday, happy Ming. birthday. Kaga, una ako lang siya, boy, kay nagapamati. Basan din siya magkanto, bala. Si Sir Ruben Celiado, Ma'am Nene Celiado, kag Sir Glenn Celiado, dira sa Hinigaran. Nagapamati. Gid especially si Sir Ruben Celiado, na action boy. Bit-bit ni giniya, pero may iyang nga radyo. So, nagapasalamat kita sa aton sini nga mga listeners dira sa Correct. Hinigaran. Salamat! Sa pamilya Dekit, dira sa Pinaginpinan. Good morning, ha? Jonabel Dayona, good morning sa inyo. Permigis lang kung nagapamati sa Pinaginpinan. No? Pero hindi ka Santilla Manukan, anduman padag action andumanan man padag wala ko actually gas pa daw kundi ko nga barangay ginagabot na din namon ara siya na ginagabot na siya namon no wag ko nek balo kung sinunda nga naging basta ba ko na pamati lang parehas kay Ma'am Leonida Jugos Ganaba bala per may siya nagapamati ka na salamat okay go Gamay lang action boy. Sa aton nga balita espesyal mga tradisyon isang Pinoy kadatig kalalag kay tilapit na ang All Saints Day and All Souls Day. Kag sa gihapon sa mga nagaka-confuse bala November 1 is All Saints Day, ang November 2 is All Souls Day. Galing ka kita diri sa part diri sang Negros sa Bacolod abi ang atong pag-celebrate sa kalalag November 1 mo True, no. correct. Dira kita celebrate sa mga norte November 2 na sila gabisita sa patio. Na-separate. Na. November 2 sila gabisita kaya mo na mo gid mga adlaw sa mga kalag mo tig kalalag. Galing ka kita dito ng tradisyon na November 1. Muna kita ko na piyesta na sa mga santos. Yes. Pero anyways wala man naga-vary. Any time of the year pwede ka gid makabisita sa imo sini nga mga nagtaliwan nga himata galing kay Subo Action Boy do kabag-o na bala kuno sa ila. Mayara gani may nagambal ganan niya hindi na tagli ka bisita ni sa ato minatay gali
pwede ka ikabisita eh. Oo. Piliton mo kasi sa November 1 kaya balo ka sirado. Pwede yung birthday. Sa Christmas, pwede man. November, Valentine's, pwede. So, una, Importante luto ka lang Valenciana kag bye-bye. Suman pagid Oo, bye-bye. social na ganing Valenciana. Eh, kita mo Ay, na napanakot. Ang suman niya, kalamay na kapilit. Kagata. Ibos. Oo, ibos. Butong. Pwede manan. Kalame. Di una, Aksyon Boy, tradisyon gina isang Pinoy, either November 1 or 2 man. Siyempre, magkadto sa sementeryo. Correct. Amo ginang pinakauna Aksyon Boy, kaya notice mo kung wala tani subong pandemic like sa amon family ha. Ti ang pamilya ni Papa sa Cebu. Usually beforehand nagapuli kami Aksyon Boy sa Cebu man. Bisan layo bala mga probinsya Ato mga minatay nyo. Sa side ni Papa. Ti nagapuli kami nato sa Cebu. Ay, very good. Tingala ko sagad ka mag-Bisaya. Half Cebuana. Half Cebuana. Cebuana, guwapa. Ilongga, guwapa. Pag ito combination sang guwapa, guwapa. Very guwapa. Guwapa eh. Grabe, gid Doon ka guwapa mo. Thank you, Lord. Wow. Guwapa nga Cebuana, guwapa nga Ilongga. So, guwapa. Guwapa. In English, beautifulest. Amo na siya. Tepati man ka mo. Mandan, sino? Hindi na ka mo mag-comment kung hindi ka mo gusto. Ang next Aksyon Boy, pag-offer sang bulak. Bulak. Sa una, mga luyag ka, hatag ka bulak. Mm-mm. Pero hindi lang gali nagalimit dira ang paghatag sang bulak. Pwede man sa birthday, pwede man Aksyon Boy sa imo mga minatay. Pero, amo na kisa, may mga bitter, balang ang mga tao. Tagaan sila bulak. Ay, tigalalag subongaw. Tigalalag subongaw. Especially sa mga nagapangaluyag siyang hindi abala bet. Ang mga gapangaluyag blang daw batya ko hindi ko mo bet tagaan yung bla corona. Corona gina babadalo gina to sa I love you. Oh, may ribbon na I love you. I love you all. May you rest in peace. Kala. May pangabangin kuan ikaw mahidai Ang paghidait ara sa imo. So may you rest in peace. Amo na sa. Amo na Aksyon Boy. Pero kung sa tigkalalag, pag offer naman sang bulak, pero subong do ginalimitahan na lang na sa iba, especially Ikaw gusto mo makabaton bulak? mas mayo na lang chocolates na lang. Mas magigida kung cash eh. Cash na lang. Alam mo na yung perfect da. At syempre kakalaya ang bulak. Titagaan kami plastic na bulak. Tita Ems, nang ara si Aksyon Eden. Ano Ay, ito out. Ma-share ko tali siya. Ito may nobyo na nasa to. May kaso Agaw gani na ng galudog istubangan sa simbahan sa pare. Grabe. Nahalito kay Aksyon Boy Agaw gani na ng galudog sa simbahan. Di ba may nagkakatabo na nga. Sino? Ang tutol sa kasal. Di ba may kakakuhan pa na? Oo. Hindi na Oo. Grabe no. Di, amo na Sabi sa mga nga. movie. Di pa na service yung Aksyon Eden. Tapos, masiling din si Mami Ems. Ate, sige to Ay, may dala ko. Di galis si Mami Ems. Ano ang dala mo to? Ampaw. Nanami, ba tapos ang unod, face mask gali. Kaya susubok. Ampaw. Pero subong yung Aksyon Boy, mga girls. Hindi man sila nga materialistic. Pero Kasi masiling mo lang nga. Namulong ka pala ni Mami Ems. Bala nga. Then, may pangita siya mo to. May dala mo to nga ampaw. Ay, man pa sa sudla, ma. Sa kwarto, gidya, ma. Kalain. Charot. Sa kwarto, gidya. Ito na isipon. Gali na mo ng unod. Isipon ng unod sa ampaw. Perfect. Pwede man nga gahurubilbil sa bulaga mo. Pagkabot sa balaga, si Aksyon Eden, nga taning hapo, kagabit-bit, kabidwa ka sa ako bugas. Mo na mga perfect. So, mga hindi man yung subong materialistic ang girls, kundi mga, ganito. Realistic. Hindi ano gani? Mga practical. Perfect! Alam, Aksyon Boy. So, instead of bulak, tipunon mo lang isa kasako nga bugas. Kamu nga, kung mamasyar ka actually din, bugas ang dalong. Bugas. Butangin yun ng sudan doon. Kaya kalaway makaon. Kanon lang wala sudan. Ano naman. Di naglain ng istorya. Taho ka, tas bulak. Sige na. Oo, ting iba Aksyon Boy, kakadto sa mga sementeryo. Last na lang, kakadto sa sementeryo, hindi man pinakanami nga arrangements ng bulak. Kaya mo nahambal nila, balas ng iban. Pagwa mo, ang imo nga bulak, ato na display. Ka pansyon. Hindi ka ato na display, kinabaligyan. Pagbalik, alam mo nalimtan, kung gulit mo na nalipatan ka sa imo pansyon, pagbalik Oo. bulak ko mo nang nabalik. Sir, bulak. No, ako na bulak. Di ba, Aksyon Boy? It exists. Hindi natin linalahat. Correct. Sa 31 naman ang next kay timing na nasa Saturday. 31, Okay, sige, sa Sabado. Liwat, happy birthday. Amigo natin, Juan Bolgallo, karon nga adlaw. Happy birthday. Standby na kita mga ka-aksyon sa Aksyon Hotline with Aksyon Artay Hopon. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon.
sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.